Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island region. Ang amon ni gaduluong sa inyo, kagyari natin nga mga top stories of the day. Today, September 18, 2025, Huwebes nga adlaw. Lapsag patay matapos ginkagat sang ido sa ulo. Transport Group, nagpatigayon sang aksyon protesta kontra korupsyon. Bagyo nga Mirasol, dagwaan na sa PAR. Bagyo Nando, may posibilidad nga mangin isa ka super typhoon. Welder patay sa pagpaniro sa banwa sa Murcia. Kag sa good vibes, gintipo ng mga 2025 Miss Bacolod Masskara candidates kag mga former Masskara queen sa Bacolod sa isa ka music video. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, bagyo nga Mirasol nakagwa na sa Philippine Area of Responsibility samtang bagyo naman nga Nando ang may posibilidad sa karon nga mangin isa ka super typhoon. Nagwa na sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo nga Mirasol pero samtang yara na sagwa sang PAR. Mahimo pa sinipabaskugon ang hangin habagat nga amo ang magadala sang ulan sa Luzon kag Visayas. Ang bagyo naman nga Nando ang yara sa east sang southeast Luzon nga nagaamat-amat palapit sa kadutaan sang Pilipinas. Mahinay ang gihon ni Nando kag ginapaabot nga sa Lunes suno sa pag-asa. Posible nga mangin isa ini ka super typhoon. Suno sa pag-asa, hindi lang ang hangin nga dala ni Nando ang preparahan kundi pati ang ulan nga dala sini kay butungon sini ang habagat sa weekend gani mangin maulanon na sumugod sa weekend pa lang. Bisan pa Northern Luzon ang labyan sang bagyo, magadala ini sa gihapon sang ulan sa Visayas bangod sang habagat. Sa number 9, special permit para sa commercial clearing sa Ibid Creek sa Barangay Biak na Bato sa La Castellana ang ginahingyo sa karon. Sunod sa kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson kung magsalig lamang sa equipment sang probinsya kag sang banwa sa La Castellana sa pag-clear sang Lahar residue sa Ibid Creek sa sitio Tamburong sa Biak na Bato sa La Castellana, mangin madugay ang trabaho. Iyagin sila nga may mga commercial contractors nga interesado sa materials nga magkuha gikan sa mga nagbara nga mga nagbara sa waterways sang La Castellana. Gani kung matugutan ini, mas mangin madasig ang clearing nga ginapatigayon. Pero ginaklaro sa gobernador, ilapahin nyo ang Department of Environment and Natural Resources kung bala matugutan siya sa pag-issue sang among special permit dugang pa niya. Kung matigayon ang commercial contractors nga dapat magabayad sa probinsya. Daw kasubong ini sa quarry operation ugaling ang specific nga material amo ang lahar sediments nga nagbara sa waterways. Basically, I asked for special permit to allow commercial clearing of the lahar residue. Because if we just depend on our equipments, madugay. And I understand there are some commercial contractors who are interested in the material. So, but I cannot just give a permit without getting that permit from the national government. So we'll see if they will allow us to or allow the governor to give a special permit, because I just want to hasten the clearing of the lahar sediments. Balibod silingon ko kung commercial clearing, other contractors i-allow nga sila mismo Yes, but they have to pay. They will pay. Parang ang magawa sa quarry sila. Line ng material sa quarry, this is specifically only for lahar sediments. Sa number 8 naman, 5 pilason matapos mahulog ang isa ka kanter sa Bago City. Nagdilapta ang mga humay sa highway nga sakop sa Purok Eucalyptus, Barangay Kalumanggan sa Bago City. Nakarga ang humay sa itom nga canter double cab. Ginsiling ni Police Captain Eman Anacleto, ang Deputy Chief sa Bago PNP, nadulaan sang kontrol sa salakyan ng driver. Nagbunggo sa road barrier kag nahulog sa kalog Miyerkules ang hapon. Base sa traffic investigation sa Bago PNP gikan sa Barangay Talukag, magapadulong punta ni sa Kalumanggan Rice Mill ang salakyan agud.
ipagaling ang mga humay. Nakaangkon sa minor injuries ang driver sa salakyan, 3 niya ka mga helpers kag 1 ka biker nga naigo sang sako sang humay. Gidala sa ospital ang 5 ka mga nagkalapilasan. Ginbuligan naman sa mga residente nga matipon ang nagdilapta nga mga humay nga pwede pa mapuslan. Sa number 7, 1 ka welder nga padulong kuntani sa iyang duty sa banwa sang Murcia ang patay matapos gintiro. Nagalakat ang welder sa dalan sang Hacienda Siason, Barangay Kaliban, banwa sang Murcia, Negros Occidental sang siyang gintiro sang wala pa makilalaan nga sospek pasado alas 6 kainasang aga. Padulong kuntani ang 58 anyos nga lalaki sa iyang ginobrahan sa Bacolod. Masami ini nga nagahalin sa ilabalay agud nga magtrabaho. Nagwa sa investigasyon sa Murcia PNP nga ginsugata sa mga sospek ang biktima kagintiro. Sunod sa mga residente, malapit sa lugar, nakabati sila sang 4 tanan ka mga lupok. Blanco pa ang kapulisan sa identity ng sospek kag motibo sa insidente. Sunod kay Police Major Sherwin Fernandez, ang hepe sa Murcia PNP, parahin pa sila sa pagpangita sang lead tungod sunod sa pamilya kag ginaubrahan sa biktima, wala man inisang kontra. Sa number 6, backrider patay, driver pilason matapos madanlog ang 1 ka motorsiklo sa Bacolod City. Natumba kag nalampos ang ulo sang babae nga backrider matapos madanlog ang ilang motorsiklo sa Circumferential Road, Baga Phase 3 NHA Village sa Barangay Pahanukoy sa Bacolod City, Miyerkules nga adlaw. Gindalan 38 anyos nga backrider kag ang lalaki nga driver sang motorsiklo matapos makaangkon sa mga pilas sa Bacolod South General Hospital apang gideklarar ang babae nga dead on arrival. Nagwa sa investigasyon nga padulong west sang dalan kag nagausoy sa outer lane ang motorsiklo sang duha. Nagsaylo sa inner lane ang motorsiklo kag ginamaneho sang 42 anyos nga lalaki apang nadanlog ini rason nga natumba sila. May 2 ka mga helmet sa lugar sang insidente, isang suksok sang driver, samtang isa naman yara sa simento. Sa piyak ng bahin, base sa aligasyon sa nakakita sa insidente, lapakan sang 1 ka pick-up ang backrider matapos sila nga matumba. Ang Ranger nga pick-up, suno sa saksi ang nag-overtake bisa natumba na ang 2 ka mga nagamotorsiklo. Apang suno kay Police Major Elmer Bonilla, ang Chief ng Traffic Enforcement Unit, nadanlog ang motorsiklo kag wala silang malabot sa pick-up. Apang ginahingyo niya sa gihapon ni Bonilla ang mga saksi nga magwa agud maghatag sa kasanagan sa investigasyon kag agud mapangita kag makasuhan ang driver sa pick-up kung mapamatud-an nga may sala gid man ini siya. Sa number 5, tabi-tabi lang, sensitibo ang masunod naton nga balita. 1 ka lapsag ang patay matapos ginkagat sang ido ang iya sini nga ulo. 1 ka 13 anyos o kun 13-day-old pa lamang nga lapsag ang napatay matapos nga ginangkab sang ido sang pamilya ang ulo sang bata. Suno sa 30 anyos nga iloy, sang Martes samtang nagapangdamog siya sang baboy na batian niya nga nagahilibion ang lapsag sa kwarto. Pag-abot niya sa kwarto, nakita niya nga ginangkab sang ila nakabuhi nga ido ang ulo sang bata kag nagpalagyo. Napatay ang bata gani nagalalain ang iloy. 3 na katuig sa ila ang amo nga ido. Nagapuyo ang pamilya sa tunga sang kampo sa 1 ka barangay sa Bacolod kag nagpangabay ang iloy nga hindi lang pag-ipalayag ang ilang lugar kay luyag nila nga respetuhon nga kayara pa sila karon sa kalisod. Sa number 4, mga stakeholders sa palibot sa Bulkan Kanlaon ginapangayuan karon sang recovery plan nila. Suno kay Civil Defense Negros Island Region Director Donato Sermeno III, pagkatapos ang Joint Regional Task Force kag National Task Force Kanlaon Recovery Plan and Development Workshop, magasubmit sang proposed plans and programs ang mga stakeholders. Sa bahin sa proposed infrastructure projects, may 1 ka team nga magalibot kag maga-check sang among nga proposal. Pila sa nalakip diri ang rehabilitation sa mga taytay kag farm to market road. Ang DSUD naman o Department of Human Settlement and Urban Development ang maghatag sang bulig bahin sa pagpatakod sang o pagpatukod sang balay sa relocation sa mga apektado nga pumuluyo sa banwa sa Castellana.
Samtang, ang damlag pag inaprubahan nga pondo para sa mga kanaon affected LGUs ang ipaagi kuntani sa Department of Budget and Management ang iga-source nagikan sa Quick Response Fund sang OCD. Pero kay hindi man masarangan sang pondo ang kabilugan nga 203.8 billion pesos, ginpili na lamang ang pwede nga mapunduhan. Suno sa kay Sarmeno, nagasuma total ini karon sa masobra 40 milyones pesos na lamang. Pilion lang ang pwede mag-qualify sa QRF na funding. So amo na submit ko na na-submit ko ng recommended items to be funded by the QRF. So depende na sa central office ko na yun ang prioritize niya. Sa number 3, may pagsaka sa bilis ang kuryente sa Negros Power bangod sa pagsaka man sang generation cost. May pagsaka sa balayran sa kuryente sa Central Negros sining September bangod sa pagsaka sa presyo sang power supply sa merkado. Ginanunsyo sang Negros Power nga ang average residential rate para sa Setyembre mangin 12.2775 per kilowatt-hour, mas mataas sang 0.7715 per kilowatt-hour kung ikumpara sa 11.5060 per kilowatt-hour sang Agosto. Para naman sa mga commercial nga konsumidor, ang rate mangin 12 pesos and 38 centavos per kilowatt-hour. Sunod sa Negros Power, ang pagsaka dala sang mataas nga presyo sang power supply matapos nagatubang sa kakulang sa supply ang Visayas grid sa nagdigad nga bulan. Ang pagpagwa sang yellow alert sang NGCP nga indikasyon sang kakulang sang reserve capacity ang naging rason sang pagsaka sang presyo sa wholesale electricity spot market nga amo ang isa sa ginahinalan sang supply sang kuryente. Gipatag sang Negros Power nga ang ina-distribution supply kag metering charge nagapabilin sa gihapon sa 89 centavos per kilowatt-hour. Sa number 2, may mga amat-amat na nga nagpatindog ng structure sa mga nasunugan sa Barangay 27. Ayon sila nga, wala lang kung tanianay may magamit sa mga light materials. Gisiling ni Attorney Mark Steven Mayo, City Administrator sa Bacolod City. Magapatigayon pa sila sa relocation survey kag ang nahibaluan pa lang nila ang kalaparon sang propiedad nga ginapanagihan sa national government ngayara sa 7,797 square meters. Kung ano lang kalapad ang nahalitan sa sunog ang sarang mahibaluan matapos ang relocation survey. May mga area nga wala na sunog pero yara sa sulod sa propiedad sa gobyerno. Matapos ang 15 dias, kinahanglan na sa mga nasunugan magbiya sa Apolinario Mabini Elementary School kay mabalik na sa in-person classes ang mga estudyante. May mga nasunugan naman nga nag-amat-amat na butang haligi liwat sa ilang mga balay. Ayon sila nga wala lang anay sa may gabiton nga light materials, pareho sang kahoy kay delikado sa sunog. Luyag sa syudad nga masiguro anay ang safety nila antes sila pabalikon sa area. Masobra sa 250 ka mga pamilya ang naapektuhan sa sunog o kung malapit sa 1,000 ka mga residente. May nga mo ni product also sa consultation kag discussion with the barangay na agrihan nga makabalik to sila, but ang top priority is ang safety. Hence, amo ni ang clearing operations with guidance ng Bureau of Fire gid no kay sila gid ang aton nga ginkonsulta kung pwede namang gid. Basta nakita ta kagapon more or less 20 to 30 na siguro ka mga mga atop na light materials sila no. Ang sa light materials minimal. So meaning daw ang discussion nila with the barangay daw ging fulfill Manila. Kaya nakita ta to may mga tubo na gidya ang iban which rebuild. Yes, nagamat-amat rebuild, may atop ng iban, may haligi na. Pero ti daw 30% siguro. Kasi ang size Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Aksyon protesta gid patigayon subong adlaw kontra korupsyon. Inabilang preparasyon man sa mas dako pagid nga aksyon protesta sa Domingo nga adlaw. Sa replika sa Bacolod City Government Center sa Bacolod City Public Plaza, nagtipon ang mga tiglawasang undok, piston,
sang kinet ko kag bakod manibela. Panawagan nila nga dapat sukton kag prisuhon ang mga kurap. Preparasyon naman ini para sa Domingo nga adlaw nga trillion peso march. Mahiya naman kayo, ikulong ang kurap. Sunod sa kay Noli Rosales, ang Secretary General sang Bayan Negros, ang pagpanghangkat nila karon kay House Speaker Faustino D. III, amo nga seryosohon ang katungdanan sini bangod sukton siya sang pumuluyo kung hindi niya pag-ubrahon ang iyang trabaho. Gisiling naman ni Rodolfo Gardoso Jr., ang chairperson sang Undok Piston, nagsukat man ang isa ka tuig karon nga adlaw ang pag-water cannon sa ila sang sila nagpatigayon sang aksyon protesta sa guwa sang hotel kung sa diin may isa ka transport summit ang ginpatigayon. Anom sila ang naaresto sadto kag gipasakaan sang kaso. Panawagan nila suno sa iya, hustisya bangod wala man sila may nakit-an nga ginlapas nila. Daw ginadumdum gid na namon nga sa subong wala kami matagal sa hustisya. Bali, anong ginapangayon niyo, sir, nga mampinahan ang sa inyo? Kung pwede lang amon gid dinang sa korte nga manabat gid ang dapat manabat sa ginhimo na sa amon nga illegal nga pag-aresto. Sa amon kag illegal nga pagpapriso nga wala kami kabalo kung anong amon nga mga violation. Isa ka sa ginakop, hindi? Dala ko ma'am kay isa ko sa chairman sang transportasyon, dala ako dito sa pagdakop. Sa banata nga korupsyon dapat matapna, kag dapat may mapriso. Amo lang dakop nato nga challenge kay Speaker D, nga dapat seryosohon niya kay kabalota kaalyado man siya gyapon ni Romualdez, kaalyado man siya gyapon ni BBM. So dapat sukton gyapon sang pumuluyo kung siya hindi niya trabahoon ang iya ginahimo sa subong kag iya ginapromesa nga wala kilingan ang Speaker of the House nga bago nga pungko. Dapat manabat gid ang tanan. Kag sa good vibes, gintipon ang mga 2025 Miss Bacolod Masskara nga mga candidates kaupo ang mga former Masskara queens sa isa ka music video nga gin-release subong nga adlaw. Yaring report. Ang pinakauna nga Miss Masskara sang Bacolod sa 1982 nga si Maria Cecile Villasin ang present sa video. Ara man si Masskara Queen 1995 kag Miss Philippine Centennial nga si Carmela Arcolas Gamboa. Miss Masskara 1992 kag TV host adto nga si Vina Claudette Oca. Kag ang iban pagid nga mga nangin Masskara Queen hubalin sa 1980s, 1990s, 2000 ang kaupod man sa music video. Kag syempre, present man ang 15 ka mga candidates para sa Miss Bacolod Masskara 2025. Ang nagkanilain nga mga landmarks sa Bacolod humalin sadto kag tubtob sa karon ang gin-highlight man sa music video. Sa Sabado, 4 p.m., pati gayuno ng sashing ceremony kag press presentation sa main atrium ng SM City Bacolod. Masaksihan man sila sa opening ng festival sa October 1 sa Bacolod City Government Center. Sa October 3, ang talent competition sa Ayala Mall's Capital Central. Sa October 4, festival costume competition sa Ayala sa Gihapon. Sa October 8, corporate sponsors day sa SM City. Kag ang coronation night sa October 12 sa USLS Coliseum. Shout out anay sa aton nga live viewers subong nga hapon no si Ma'am Maricon Gambawa Hayashi. Good evening Sir Roming and Digicast Negros watching from Japan. Sir Nene Grande, good afternoon Sir Roming. Digicast Negros watching live. Happy blessed Thursday. Si Mirna Garrido Clavel, good PM Digicast Negros watching from Payao. Si Rolando Villanueva maing hapon watching from Pagsanhan, Laguna. Si Reynaldo Reparo, good evening Digicast Negros. Si Hensley Cecil Alguna Mumbai, good afternoon Digicast Negros, NIR kag Sir Ruming. Si Jenny Gel, mayong hapon Sir Ruming and crew of Digicast Negros watching from Hong Kong. Si Dennis Bautro Carbos, mayong hapon ka Digicast Negros. Keep safe everyone.
si Jessery Garucho Hivero. Happy Thursday ka Digicast sa Roming, watching from Himamaylan City. God bless everyone. Pa-shout out kay Dane nga very good sa iya report sa iya nga hele. Thanks. Congratulations Dane. Kagamunan to sila, mga aton nga mga greeters subo nga hapon. Balantayan sa gyapon ha ang aton nga weather, although nga layo-layo sa aton ang bagyo nga nando, but ginapaabot nga mga isay ni siya ka super typhoon. Starting weekend, medyo maulano na nga panahon ang pwede naton ma-experience diri sa Negros. Kagamuya itong top 10 nga mga balita subong adlaw sa Negros Island Region. Tubtub sa buwas, ako si Romeo Subaldo. Mayong hapon.